49. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangka na Montag Palamati, region-wide, mga palangka kita sa nabilin isa ka oras, 8 minutos karong adlaw, Sabado night, hataw, Sabado edition, petsa 24, bulan sa gyapon sang Setyembre, sa tuig 2022. 92 dias na lang ang nabilin Pasko na, kag may nabilin pa kita nga bali 99 dias. Ato naman na biyabiyo na pagsulod sang bagong tuig sa 2023. Sabado naman ang edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato siring nga makorespondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton siri kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matagdulungan oras sa kagabiyon ng aton sini nga Patrol 1, Bravado Patrol. Kay na pala kanambiyong sa pilakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod, bantayan kag imulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa maulanon nga panahon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Dale Salazar nga mag-responder back to back sa aton nga piloto action Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, sa balita international, Justin Report, Plus Report, Breaking News. Pang Sabadong edisyon, buylog nato ng puwersa ni Action Am, Defensor Lisay. Opdaman kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa atong nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Balagay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyong sinalaga,
Ang using ang Korban Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update niyo ako sa labilin 1 ka oras. 5 ka minutos na pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Sa ato sila nga mga Facebook lovers, sa ato sila nagalantaw sa Facebook Live via streaming. Oras ang programa Action Night Patrol. Ang inyo karon nga mga greetings. Again, tagaan ta na Chimpo kag igtalopangod. Hindi lang mag-off, hindi lang mag-silo. Importante, like kag share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw sa STL. First, second, kag third draw. Sa mga nagataya naman sa Loto, don't worry. Labagon naman karon ang numero sa Loto, 642 kag 655. Tagaan na karon Chimpo kag ligwa. Sa aton nga mga motorista medyo halong ha. Madulo-danlog ang aton sining dalanon. Sa nano kasugit nga mayo kubot sa preno ta pagdanlog ang dalan, labi na gid kon aspaltado, kasi magtakingking bla. Nahinay lang Importante nga pag-abot sa destinasyon kag sa balay, safe and sound nga wala sang gas-gas kag balda. Ari ang pinaka-latest nga lakat sang panahon sa bagyo nga si Carding. Tropical Cyclone Bulletin number 11. Ginpagawa sang Pag-asa as of 8 p.m. sining gabi. Nagabaskog pagit ang bagyo nga si Carding. Ulihi nakit-an sa Pag-asa ang mata alas 7 sining gabi. Ang sentro sang mata ni Bagyo Carding ginabulobanta nakit-an sa Dait Doppler Weather Radar. May ara nga distansya 490 kilometro east sang Baler, Aurora. Dala ang hangin nga may kabaskogon nga 120 km per ora lapit sa sentro kag may pagmulumadlos nga nagasaka pakadto sa 150 km per ora. Ang bagyo nga si Carding may dala ini nga mabulubasko nga hangin ha. Ang sentro nga kung kaysa nagasaka sa taga 270 km Puertino. Ginpaydalom na sa tropical cyclone wind signal ang mga lugar. Sa sulod sang 18 oras ang potential impact blas ang hangin nga dala ni Bagyo Carding ari mag-igo sa Luzon, sa porsyon sang northern portion sang Camarines Norte, Binsons, kag eastern portion sang Polillo Island, Kalungkuan Island, Kalutkot Island, Patnanungan Island, kag Jumalig Island. Ang tropical cyclone wind signal number mention ko bago lang gid tropical cyclone wind signal number 3 ha. Ang tropical cyclone wind signal number 2 ari sa
Ari siya magaigo sa southern portion sang Isabela, Dinapigi, San Guillermo, Jones, San Agustin, Ichagi, San Mariano, Quirino, sa central kag southern eastern portion sang Nueva Vizcaya. Igo dira ang lugar sang Alfonso Castañeda, Dupax del Sur, Aritao, Santa Fe, Bambang, Dupax del Norte, Casibo, Quezon, Bayumbong, Jadi, Aurora, Nueva Ecija. Ang sa eastern portion sang Tarlac, Concepcion, La Paz, Victoria, Pora Ramos, Anao, San Manuel, Moncada, Panique, Hirona City of Tarlac, Bulacan. Sa eastern portion sa Pampanga, igo man ang Apalit, San Simon, San Luis, Candaba, Santa Ana, Arayat, Magalang. Sa Metro Manila, northern kag central portion sang Quezon, General Nakar, Infanta, Rial, Mauban, Calawag, Perez, Alabat, Quezon, Tagkawayan, Ginayangan, Sampaloc, Lokban, City of Tayabas, Lozana City, Pagbilao, Padre Burgos, Atimunan, Agdangan, Unisan, Plaridel, Humaka, Lopez Pitugo, Dalaang, Pulilio Island. Ang northern kag central portion sang Laguna, Santa Maria, Siniluan, Fami, Matibak, Pakil, Pangil, Paiti, Kalayaan, Lumban, Cavite, Santa Cruz, Pagsanhan, Magdalena, Luisiana, Mahayhay, Lilew, Pila, Victoria, Nagcarlan, Bay, Los Baños, City of Laguna, City of Santa Rosa, City of Binyan, City of San Pedro, Cabuyao City, Rizal, Calawan. Puwerte nga mga lugar ang igo, you know? Puwerte nga randadi sang hangin. Sa northern eastern portion sa Cavite, igo ang Bacoor City, Kawit, Imo City, City of Dasmariñas, Carmona, General Mariano Alvarez, Cavite City, Rizal. Ang eastern portion sa Pangasinan, igo man ang lugar sang Umingan, Bautista, Alcala, Rosales, Balungao, Santa Maria, San Quintin, Natividad, Tayog, Asingan, San Nicolas, San Manuel, Santo Tomas, Bayambang, Malasique, Villases, City of Urdaneta. Ang lugar sang Bilalunan, Lawok, Sison, Pozorobio. Ang northern portion sang Camarines Sur, igo man ang lugar sang Deliego o Condel Gallego, Ragay, Lupi, Sipukot, Siruma, Lagunoy, Garchotrina, Karamuan, Tinambak, Presentacion, San Jose, Gua, Kabusaw, Libmanan, Calabanga, Bumbun, Maragao. Ang northern kag central portion sa Catanduanes, igo ang lugar sang Karamuran, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Biga, San Miguel, Baras, Gigmuto, San Andres, and the rest sang Camarines Norte. Sa tropical cyclone wind signal number 1, igo naman ang lugar southern portion sang Cagayan, Peña Blanca, Igig, Tugigaraw City, Enrile, Solana, igo man ho, Puerto ba?
Ang Tuwaw, Piat, Amalong, o kon Amulong, Rizal. The rest sang Isabela, the rest sang Nueva Vizcaya, southern portion sang Apayao, muning Kuner, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, ang southern portion sa Ilocos Norte, Nueva Ecija, Badok, Pinili, Bana, City of Batak, Corimao, Huay, Marcos, Ilocos Sur, La Union, the rest sa Pangasinan, kag the rest sang Tarlac, the rest sang Pampanga, Zambales, Bataan, the rest sang Laguna, the rest sang Quezon, Cavite, Batangas, Camarines Sur, Albay, the rest sa Catanduanes, Marinduque, ang northwestern portion sang Occidental Mindoro, Lubang Island, Paluan, Abradi Itlog, Abradi Ilog. Grabe nga mga lugar, no? Kag ang northern western portion sang Oriental Mindoro, sila sang San Teodoro, Cuarto Galera, City of Calapan, kag Baco. Sa muning lugar nga ginpaydalom sa tropical cyclone wind signal number 2. Kita diri sa Bacolod kag Negros, so far so good. Ang Negros Occidental, ang Bacolod, Western Visayas, nakangko lang kita sa maulanon nga panahon. Kasarangal lang yung panahon ta. Maulanon, hindi mabaskog, hindi mandamol, kag wala sang hangin nga dala pag ulan-ulan diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Napyaran nyo? But kung sa mga ara ka sa baybayon, kung mag-ulan, kung may dalaman hangin, pero I doubt, no? Ito ang hangin niya, ritanan sa area sang Luzon, Nagsintro si Baguio Carding. So sa nagapamati, karong kagabi, sa mga nag-star sa ikad sang baybay, sa ikad sang suba, ulo aligmat lang kita. Sabi na gid karon sa kaagahon, kaya basi balagabalbal ang ulan sa bukid dyan, sa ubos, why? Ito kay kibot ka lang saka ng tubi sa imo sininga mga puloy-an. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:07 na. Standby na sa mga report gikan na sa ato sa mga correspondent. Unahon tayo report sa ato sa mga Patrol 1, Bravado Patrol. Para yun ang paglambiyong ni Action Dale Salazar. Sa pila kabahin sa Tacbanwa sa Bacoton, nagabantay kami sa amat-amat kapag dalom sa kagabiyon kabay pa nga ining mabugnaw, kag maulanon nga palahon, magahatag sa katawhayan sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Uy, halong kita sa makawatana. Ito kadamo subong nagaviral na nakuha sa CCTV bla. Kawatan nga nagapanaka-saka sa mga apartment, kurti, no? Sa Takulingo, nag-viral ang itsura sa kawatan nga nagsaka sa second floor sang apartment, to. Hindi may tao, puro isog kakawatan. Kurti siya do kaklaro sang itsura yaw. Pwede rin ni mahanting sang kwan, sang aton sini nga mga kapulisan sa police station number 6. May isa pagid ka kwan, kuha sa CCTV, nag-viral man, no? But kung sugpon pa ni, kung siya pala ganito, hindi iya colored mo, no? Kamu na sa ito makuturan, kung nakatulog ka mo, hindi lang kamong gisilingan no, magparumatay, bla? Once and for all, bulobatsagon nyo man ang palibot sang balay nyo. Kag make sure, nga antes ka mo magtulog, sarado ang mga gate sa inyo sininga puloy-an, sarado ang portahan sa iba puloy-an, mga bintana, da? Ilak, kaya bisang kasaka siya, hindi siya para dali makapenetrate sulod kwarto mo bla. Kurang ilak mo gid kay baw. Mo ni nga maulanon ti usa to kanami man gid ibarikutot mo. Bisan ido gani di wala gani kataghol. Kaya upod man sa katugnaw sa panahon. No? Ay perti ho. Sige, ari sa Action Dale Salazar. Observation report karong gabi. Sa isa di pa tayo nga paglibot-libot. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio.
Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Action Dale Salazar sa Patrol Action Dale. Mayang gabi, please kami. Yes, mayong gabi, Action Eric. Thanks God, it's Saturday. At sa Bacolod City, kag Negros Occidental. Mayong atong siningapan niyan po, Action Eric. Kag subong live na live kita. Diri sa may exit junction sa Bacolod City Government Center, Action Eric. Kung makita mo sa aton sa nga Facebook Live, Okay. may mga canopy na, Action Eric, nga ginpahamtang diri sa may parking area balasang DPGC. Oo. Dili makita mo sa aton sining live streaming ati wala diri sang may naga-parking no sa portion Okay. sang aton sining tubangan, Action Eric. Ati usually kung wala diri sang kayuwatan, naga-serve niya sa parking area ining kilid diri sang fountain. Pero sa punta, may pipila dito ka mga salakyan nga wala pa kanopiti. Maka-parking pa sa sining mga tinihon, Action Eric. No? Di na nga lugar, Dale? Ha? Di nga lugar na. Diri sa may tubangan ba sang Panasyatic, kilid din siya sa sang fountain diri sa may BPGC. Okay. Do katawhay, no? Wala Oo, sila di- nagka-parking da, subong. Sa punta may mga naga-parking pa, pero diri sa may canopy, Oo. hindi na makasulod diri ang mga salakyan, Action Eric. Di magluwas ni mga tricycle, Oo. at pipila ka mga motorsiklo. Pero kung four wheels sa Action Eric, hindi ka di maka-parking, no? Kaya di amat-amat ni parts of preparation sang organizer sining Mascara Festival. Actually, 25,000 ang renta diri, Action Eric. Pila? Sa mga nakakuha, pala 25,000. No? Ang- So, ang- October 1. Ang 25,000, ano nakadako, Action Dale? Hindi natin sigurado, Action Eric, kung below gini siya. Kahit kung makita mo sa atin sining Facebook Live, at kung basiya natin ay sa kanopino kalapad-lapad. Pero basi pala may tungaon pa ni Black Action Eric. Basi butangan nila daw, kwan, daw kulok kisko, ano man? Amo na sa Action Eric, ang gano'n cellphone kung ito na bilhin. Uy, kuha na yung cellphone mo na ito, kakamahalan sa mga cellphone mo na nagadaan. Nagawa na cellphone mo na ito. Kuha na ito. Madula lang ang iba, hindi lang cellphone mo, sus na, ano nga ba, ginabilin. Kaya kasi malapiton. Ginabilin mo lang, ginatulotungtong mo lang. Gani kanugon na ako sa Apple, ito ba? Kanugong sa Apple ba, wala si Papangaw? Ara sunod. Gintong tong ko sa baba, kay may ginalanta ko bla video ako sa direct. Di si Papang? Sunod. Ato siya. Huwag sana assess mo da nga maglanta-lanta sa mga bilin mo da nga dala. Ay, hindi man na. Okay na. May lang ka na dumduman ko. Kamalalon mo sa imo nga cellphone da na. May lang daw makatol naman ulo tao. Do balik ka naman sa pagka-prepara kag pagsupot-supot siya. Ako man gani. Wala ka da deal pabakutan kung ano na plastada sang bayaran na nga 25,000 na da. Ano doon nakalapad na? Wipe action Eric, wala gidiri sang actually wala mo pa rin ng Kesco pa lang. Kumaga canopy pa lang. Hindi na may baluan kay mera bala sang partitions ko nga basi bala tunga. Base ang partition na din sa tunga nga na video mo na base mo na da guro ang kadakoon guro no? Yes. Sang space? Meron sang size nga gin-post ang aton sining organizers, sila sining Facebook page, Action Eric. I-check ko bala kung makitaan ko pa, no? Kahit makitaan rin natin subong ginamatamat na diri install ang mga canopy diri sa may BCGC, no? Sa kilid. Sa piyak wala pa nga portion sa BCGC. Wala pa to, ya. Nakadulong dila, wala suga na da? Action Eric. Wala suga na da sa tunga? Why pa? Wala pa diri sang suga sa aton sining nakamtangan. Okay. Kag October 1 pa man magasugod pero ti amo ni subong ang mga inisyal nga mga preparation sa aton sining organizer. Hari gina-check ko ang listahan. Ang post BCGC kag Plaza area 25,000 para sa mga food kiosk, no? Kag corporate booth naman niya 50,000. Danay ka. Pero Klaro, ang wabi ang pricing Dale. Klaro, nabi ang 25 na ka ang 50,000 nabi. Ano na sa? Sa BCGC, 10 feet by 10 feet. Amo na siyang size. 10 feet? Sa 10 feet by 10 feet. 10 feet by 10 feet pila? 25,000. 25,000. 25 sa area sa BCGC. Okay. Amo na siya. Tapos sa plaza, 8 feet by 8 feet.
at 25,000 man. Okay. So, Oo. dako Pero para na action Eric sa mga food kiosk na ya, pero kung mga corporate booths gani like mga pribado nga mga kompanya, Oo. like ang mga sponsors nila abi, kung magpamtang sila sininga pwesto 50,000. Dako Magdalain ang uli. presyo, Oo. basta sa siyang presyo sa corporate booths, kung ikumpara natin sa food kiosk like mga asal-asal, amo na siya ang presyo Oo. ng 25,000 kag 50,000. Asal-asal, inom-inom, 25,000. Yes, kung Oo. duwa ka area ang imong sininga kuhaon, 50,000. 50,000 kung duwa ka bilog. Oo, no? ba? Oo. 8 by 8, Dako-dako na. 8 by 8 sa plaza, 10 by 10 sa NGC. Yes, 10 by 10. 10 by 10. Ang measurement. No? 10 by 10 Measurement, sa no? 10 by 10 sa NGC, 8 by 8 sa plaza. Correct. That's tanan Sa- tanan ni na 25,000. Yes. Wow, tido ano man? Saan ang liga tido bulubado man na Dale? Hindi ano? Last year. After sang kwanto bala, before sang kwan sa pandemic. Oo. Amo lang no? Amo lang action Eric, pero kung madumduman ko mas barato sa una. Do 21 Like, 2 pila years to? ago. Do 21,000 Oo. o kung 20. Mas barato sa una kung ikumpara sa cinema tiniyon action Eric pag tiyan na plus ano ni 25 Dale. Yes. 25,000 good for 23 days, no? Yes, 23 days. Mo ginaang separado Di, sa mga negosyante nga makabawi-bawi. Matsyag ko, isip ko siya na, guro 1,200 o kung 300, 1,300 a day. Amo gid. Oo. Amo ning malantayan ang presyo. Oo, Ang presyo sa correct. ina nga baligya. Correct. Kung ikaw negosyante, kinahanglan bakas kagid. Bakas la pa. Bakas kagid, kiti, dako-dako ang imo na guro i-capital dili, no? Yes. Mangita ka lang, Eric. sa isa lang ka kiosko mo guro din, mangita ka lang ika 50 o kung 75 mil hindi dapat o pinakanubo abi o pinakakwama abi minimum mo 100 mil no kapital mo no. Yes, dako gid action Eric nga kapital ang kinahanglanon kag Oo. dapat preparado ka man. Oo, Dapat kati ang imo sining mga stock. ganit supply. sipa Bladil no. Ang imo daan nga renta is 25,000 good for 23 days. Ti kinahanglan may tawo ka kompleto ka sa baligya hindi lang kay sila nga inasal o kun ilimnan da tanan baligya mo kay para tanan lang mabakal da day di ba? Yes, kagang presyo action Eric kay naga-compete ka man sa katupad nimo ang kiosko. Depende na kung di nang barato ang tawo dira makaon. Correct. Wow. Sunod mo sila pilian pila diri ka kiosko no ang ipakamtang umpisa October 1 natin Oo. na ang challenge sa aton sila mga negosyante Oo. kag Tawo. kung paano sila makabawi sa Dale? ila sininga kapital. Tawo kag pulaw gid no. Amo man gani kay magluwas sa kapital ti may pagsweldoan ka pa. Sulduan ka pa nga tao da kag ti mapulaw kag ita dili. Yes, Dahil ang napati ay kuya sa laksyon, ambot kong tuod ni, ang nabilin nga 3 days sa Mascarat, that is 21, 22 kag 23, ang kiosko sa laksyon, kung di ko magsala, per kiosko daw, pila 5,000 a day, 5,000 good for 3 days. good po 3 days sa nabilin nga Mascarat sa lakson. Yes. So, 15,000, kalala may sa kada kakiosko, 15,000 sa lakson. Yes, Action Eric. Oh, Kamu sa Action Miles, doon natuwa to sa kiosko. Si Action Miles, guro, nagkwara kiosko Guro, Oh, do 5,000. 5,000 sa kakiosko. Oh, Bauti. testingan niya kano Testingan niya. Testingan niya magpulaw. Di kinanglan ang baligya. Kilala mo baligya. Isipab lang. Imo pa pagkitaon dil. Way labos ang tao da kasi imo ibaligya. Pulungkuan. Lamisa. No? Oh, amo lang mga kinanglanon kung nag-aumpisa sa pag-negosyo. Oo. Especially kung pagkaon Action Eric ka. Amo ginaang dapat mo gid nga preparahan, no? Actually, kung makaplastar ka naman, kung may iban pag yung mga festival dito sa Bacolod City, at least kung maka-adjust ka na bala. Gani? Kung dapat ay mo sining nga tutukan, ano dapat ang preparahan, ano Nan. dapat ang mga kinahanglanon. Correct. Kay ti, amo nang puyo sa mga negosyante nga luyag magtinguha kag mag-try. Action Eric. Ang iba na, dok magnegosyo, ang iba niya arisgado. Correct. Oo. Tilawan ko namang tilawan
Amo gid actionary. At least kung may mga iban pag nga kaiwatan or event, hapos na lang. Correct. Hapos na lang sa pag negosyo kag kumbaga may system na actionary kang imo sini nga Yes. pag umpisa sa imo Correct. sini nga business nga gina tawag no. So, Wala this ka area plano kang magpakyos ko da sa NGC, Dale? ay do kalayo gid. Kalayo. Do wala gid sa bungog kung magnegosyo. Da wala gid siya paminsaron mo, no? Do wala gid. Kaya sa totoo bala, Dale, kung magnegosyo ka ba lang sa maskara, kinahanglan ang imo blang ang set sang mind mo bala kinahanglan accurate bala kay basi kung masiling ka lang mabligya ko tapos damo ko problema bala basi drop lang ka basi maguot ka bala. Pag gani, kung hindi kaya preparado, nako dang kasi mas stress ka pag gid. Isa na. Correct. Ang correct term sila, mas stress ka. Aga panumdum ka bala kung paano mo mapaubos. Paano mo mapaubos, ay mo sige nga ilim. Kag paano mapaubos kag paano mo paano kag iya makakuan bala paano mo mapaubos maligya mo plus paano mo gid matipon ang imong renta nga 25,000 for 23 days, no? Amo na sining ni action day nga ti sa sa bungog sa pinsarya nga magnegosyo kay ti amo na stress ka bala hindi bala action day. Yes, action Eric. Pero take ko ikaw pala si mga negosyante nga damo pundo. Hindi ka mabudlay. Di kaya ako ya dili sa todla sa prangkana iti naka-establish na ko para sa ako na di na budlay bala pero kung ikaw sugod na budlay gid. Budlay gid. Kung baga dumalabay ka gid sa buhos ang dagom. Amo gidel. Amo na ka budlay action Eric. Kag sa totoo lang Dale magnegosyo ka sa totoo lang kasi una lang ako mga paminsaro bla kung manegosyo ko makuan ko barbara siling ko may isa lang guro ka 100,000 guro kini nga kapital sus kulang ganing 200,000 gali. Kulang gali. Hindi gali basta din magnegosyo ka. Pag nga kuluto action Eric. Correct. Okay, kung may mga problema, especially sa financial nga aspeto, dapat may mga emergency kag may kuluan ka gida. Correct. Sang imo sining pondo para Yes. hindi ka bala ma-stress, hindi ka magugtas, kag hindi ka matubuan sang puti nga buhok. Kag pagamayoon ta lang Dale pagpatak sang October 1 kabay pa ang chimpo mangin Mayo bala Dale. Amo lang nila pangayos ang tanan action kay bilay magnegosyo kung nagaulan-ulan. Ay, Ito na sa mga sus. factor nga ginaugtasan sa mga negosyante. Like Correct. nga pag-ulan, mabaha, siyempre affected ang imo sining negosyo kag pag-operate sang imo sining business action. For more than pila ka years nga maskara nagyanta daw why sa Oktubre nga may ulan no? Gani, hopefully sining 2022 Kabay pa. maayo nga aton sining paniyempo bugayan ka action dali kami gani halad kita itlog kadadlaw. Sa Carmelite no? Oo, halad kita itlog. or hindi ka niyang organizer, mong mahalad itlog para sa tanan. Wala sa pinakasadya ko no Dale kung mayong chimpo wala ulan kay bisan paano makapaugat ka bala sa imo negosyo Dale kung gabi. Correct ka. Kag ma-enjoy gid ang tanan action Eric. Yes. Kay pudlay maglagaw kung naga-inulan. Oo. Pudlay magnegosyo kung naga-inulan. Daw damo gid mga buta ang maapektuhan action Eric kung rainy season. Kay kung ako kay kung ako yung manuginom ya mangita ko lang ko sa lugar ya nga daw hindi bala perwisyo bala kung nagainom ka. Correct ka. Sa mga kiosko kada ko sa sa mga kiosko ko sa may ara pa ko nga sikulanay ko sa kag iduganay ka pulong ka para hindi ka basa mo. Amo gid. Amo dapat may mga plan B ang aton sining mga negosyante dili nga kung mag-ulan-ulan gid man ang ila sining mga customers ma-protectionan bala actionary kay kita sa magnegosyo kapag gid wala labot sa sining mga factors may mga agaway para customer actionary. Gusto na depende na sa diskarte sang imo nga waiter. Correct. Kilala ng waiter mo mayo mag-convincer sang customer. Dapat historiador. Kay kung magpawala ka man ako isa, mo customer ko isa, hindi man ako isa magkanto si mo kung daw pigaw ko speaking. Correct. Dapat approachable pag actionary, like kung nagapamangkot, dapat namin man magsabat. Kag syempre ang luto gid ang importante. Dapat ang mako kaya namit gid kag nami ba lang mga review pag actionary, especially sa pagkaon. Yes. So far din sa area sang Bacolod City Government Center, damo-damo pa din nga mga individual Bacolod noon ang nagapahangin-hangin, Why na ulan nagagaw. Why na ulan? Wala na talit action Eric. Tingala ko dumayong lagaw sa iba no, wala payong gagkalo kay.
Oh. Wala lamot nga wala nakalot, wala lang sa mga naka-face mask kalabanan dila actionary since outdoor man ang aton diring Bacolod City government grounds kag kung mabatian mo dumi nagatug-tug. Sa din nasa marketplace. Diri sa may NGC pero may diri sa daw naga-car show bulak na car show. Do mga salakyan wala nga may mga suga-suga sa likod. Salakyan nga may mga sound system. Amo subong nga nag-hatag diri sang kabuhi, no? Sa may BCGC kay damo-damo pa man sang nagalagaw sa sining nga mga tinion. Ang police station 4 nga patrol, lagi damang dugay nagbabay diri sa atong area, pero subong nga iting kala sa may likod sang BCGC diri sa may pariyahan actionary para maghatag sang security, no? Sa atong sining nga mga nagabisita kag nagalagaw. Mas damo tawo dito sa may pariyahan kumpara diri sa may grounds. Sa din? Pariyahan. Sa likod to damo tao gyapon. Mas damo to tawo kumpara diri sa ginamtangan naton subong actionary pero temo na ang actually kita mo sa mong kabataan since boss nga adlaw Domingo man wala sang klase makita na pang kalabanan diri mga magpamilya bala ang nagalagaw actionary kay kari sa tutubangan may malabay di nga magpamilya dalang 1, 2, 3 ka mga kabataan nagatawanan. Amo na subong nga ang chance kumbaga sa aton sining mga ka-aksyon nga maglagaw-lagaw sa sining mga tinion pa sining nga timayo nga aton sining nga paniyampo karon nga Sabado sang gabi. With regards to actionary sa mga kawatan, may mention mo kay na dumi naga-message sa aton sining nga Facebook no regarding man sila sining mga experiences sa mga kawat-kawat tema na pandam lang sa aton sining mga ka-aksyon nga mag-doble halong sa likod na wala na ng panahon kag hindi gid magatag sang tsansa actionary kasi mayo nga ti ang nakalock gate ng inyo sining mga partahan. Gate. Kag install gate sang CCTV nga high definition. Correct. Di ka mo bakal sang CCTV nga baratohon ang HD nga CCTV kay para may pulos-pulos blaw. Amo magani. Tanabato ang kawatan nga nagsaka sa second floor sang apartment kundi kuwang-kuha kay itsura ya. Sa pool gid ang iya sini nga kagwapo. Huli ka gid. Tiya mo subong ko nanuning kung nakita niyo lang iya sini nga tsura sa internet actionary. Matsa ko mag-viral yang kuan sa social media ni dabo gini masukma siya ba imo tong itsura kita anong gito ho. Basing yes nga pamilya ma-convince man siya bala nga magsungka, mag-surrender. Correct. O kung anong sitwasyon actionary kag syempre ti ang ato nakabablatter ito tag-iyasan kuan sa balay, I mean sa apartment. Nag-alkila actionary ka. Nakabablatter na siya. Ati good. Kung isa to siya sa mga borders dito sa apartment kagati gusto mo niya mag-spread sang awareness para sa aton sa mga aksyon na maghalong no in kaso di ba nakita lang nga persona o kung na para at least likaw bala sa mga trouble kag hindi magladula ang mga kagamitan na action na Erika. So far, ang morning observation report nga madulong sang patrol karon nga Sabado sang gabi. Ang ka-action niyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Ayos, salamat kina Action Dale Salazar reporting live dira sa New Government Center. Ang sitwasyon ti Kulukyos ko, kanopi pa pala na set up nila. Why pa da ang per kiosk na nila nga daw siguro titungaon pa na nila Mahal-mahal ba 5,000 gali no? Ang arkila NGC kag plaza kada kiosko. Wow. Nang lang mangin kuan ka. Mangin diskartidor ka sa negosyo para malabot mo kag lampuwasan mo ang arkila pa lang nga 25,000 sa sulod sang 23 dias. Balikan na karon sa Action Dale Salazar. Sa balik niya sinipalagad sa finale sang aton sining nga palatuntunan. This time I check na mga report na gikan sa aton sining mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger. Standby sa report ni Action BJ Pasible. Unahon talang report ni Action Nelson Pateño sa sining area of responsibility o naka-chow to ka ining kabilang si Action Nelson Pateño sa GNG o po dyan si Mrs. yan no ang iya sining kid ari sa Action Nelson Pateño sa sining tipon nga mga report Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, Night Patrol Field Report. Aris Action na Sor Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, busog. Son? Nga mga, ya? Oh, Okay ra? okay ra. Okay ra di ay. Oh, busog. Okay kayo. Oh, very good, very good, very good. Okay kayo. De gambal man ang iba na kita mo gid lang na kung gutom ka no. Kaya bisa nang isa ka labador nga sabaw urot. Di kay na, migin man sabaw kon gaulan mo. Amo gani man amo ni Diba? panimpo na migid man. Oh, Nga basta mga birman sa blat medyo matulutog now mo. na, no. Ati kinalanon mo gid ang mainit nga sabaw. Te, busog man si Ate Jose? Seperte. Si Kwan, si Kido. Ati matik eh. Kita mo. Daw panilaga ko to sero, doon sa katindog. Busog-busog eh. No, yan naman natagani nga No. wala bilis pinggan mo. Daw sinipa, kaapa ang tiyan ni Kido mo. Nga panilaga ko sa hindi katindog ang anak ni Action Nelson sa kabusogo. Mo ginabas sa lagawan bla. Yan, Ya, kahit na simpuhan gid nga bilog nga hapon. Lagaw? Wala snacks. Oo, O diretso pa panyapon na. Bauti, ubos-ubos gigilin, no? Ubos eh. Mo gani. Ay, sa pakalabrador, siko pa. Wala siguro ito yung imuguro anak ko, hinupang maguro bla, no? Ha? Ang imuguro isa ka laki ko, hinupang pati perti pa kan. Oo, lawas pala nga dani mo nga. Doon ako pag lawas sa simo mo. Daw pinabayaan sa kaldiro. Doon pinabayaan sa kusina, no? Sa kusina, Makita mo sa lawas, Gina ligon-ligon lang. Doon ginapulo punggam na mo, hinanayaan lang. Mo ganit sige lang kay mintras may ara pa gana kay budlay makula ka gana kay balong ka lagi kubig ka. Correct. Gusto Gusto ko na. man nga mayo imo appetite bla. Oh, kag tuduwi kaon basta may kwarta lang ah. Mintras may kalaunon kaon na. Na. Sano ka pa makaon kung di ka naganahan? Away na pili ka Wala na sudan nga pili-pili. namian biraha bisan mahal ah. Mo gani mahal. Amo mo na nga korason ko, mahal kay kanon ta man na. Mo gani. Di ba? Na budlay gani ta ka para maibakal ta sang gusto ta. Away naman subong sang barato, subong tanan do halos na Oo. mahal, no? Boperte. Oh. Halos tanan nga mga balaklon subong kamalahal. Oh, kita mong mga para pang Disyembero gamat-amat na sa kailanat siya, oh. Mo gani man libot-libot ginas downtown. Oo. To hindi na mo. Hindi mo ang Hindi na mo black. sa una ni mo Daw pila lang ka mga sinimana galiwat ang presyo. siling mo may sa kalibo damo na baklo mo tapusan ay pila na lang ka nahot ang mamakal mo sa kalibo. Wala na, mabuy na isa mo kalibo, Okay bilin na. mo sinsilyo na. Tapos na kitang isa mo kalibo, tod. Wala na, So, daw na. ano na lang. So na may duha kalibo. So na may sa kalibo. Wala tuong bit-bit mo subong ah. Wala, gamay na lang nga Gamay na plastic lang. unod ya. Plastic unod na plastic bag dalon mo. Oo. Muna gani nga ti medyo ano man kung kisa medyo tipid-tipid man gawin ginagmay pero kung makabulyada hala bira. Oo, man ang rason ko sining ko tipid kun wala pero kung may sobra birahon ta. Oo, biraon na din pa na makatubi man halata na ka manatakon. halata na pungga ng aton nga appetite siya kung nami kaon. Na mo gani kung ganahan kag nanamian sige bakla mitras may budget pa. Bisan mahal sige lang basta Oo. ginakaon, no? Basta ginakaon. Oh. Iti paano ka karon kaya bal nga nami yung pagkaon kundi mong tilawan. Kasiling ka lang limubo kanami talaga di ka mahal. Mahal. Mo gani wala na ya. Wala na sa mahal ya basta may sobra ka na kami kwarta biraha. Mo kag tapos wala kay panugid sa imo nga mga kilala nga nami to nga pagkaon no labi na gid sa J&J so Ba do mahuya man ta sa imo nga. Ayo di purma. Porte man ang barato. Dum huya man ta ba di pa ko na bala. Ipos na bala. hindi di kay daw na enjoy ko kay nasang sinabawan lang Tangigi? Tangigi blaw. Namit kay basta init ah.
Nami mo. Do. May galutaw lang sili. Ba? Abaw, te pusa ka din, oh, pusa. Pusa. Way bulo balikin, salo mga salo ba? Malikid, liso bilin mo. Amo na namit kakaon na lang, bisan ako Action Nelson. Oo. Ga-enjoy ko kung magkaon nga akon kaon, katapos naubos ko nga limpyo-limpyo, enjoy ko na mo. Oo eh. Amo na yung kaon yung way bilin na, yung sipot tayo mo. Hindi lang bala siling ubusan na kay kanugon. Correct. Kinaubuson bala kay ga-enjoy kay kaon kay nanamian ka. Namo na. Amo na yung nami da. Amo na itong tirada. Amo na yung tirada nga tiginan daw. Daw ipam daw makulob. Pero kayo, amo si Marie Jose, sino, dito tayo na, bulabili, magamay sa powda. Do hubas-hubas, yan. Ubas-ubas gid ah. Yeah. Namit mo. Namit mo ga bulubog na da aksyonerik ang panahon. Amo na basta kung kakaon, kang ginakaon mo, ginapresyar mo, sigurado ko, wag na sa may mabilin. Oo, kag tapos ako na namian, kabalik-balikon mo na. Namo na tang tirada, no? So, ano pa ginahulat mo? O, timbrita tayo. Ayo di purma. Abi ko pabalik ta sa GNG. Ay, matik na yan, may timpo yan. Oo, Ano magkuha na naman yung kinapamangkot nga mabalik kung hindi. Pag-aris Balik. bakulo dyan, balik na yan sa imo yan na tilawan nga kung di kakabatsag nami mo. Igo na lang magmaskara naman ah. Oo, tiyo. Hindi lang kay maskara. Oh. Kay dugay-dugay pa matumaskara. Gani. Kada simana kung may ligwa, di balik di. Dan. Oo, Dahil naman. wala mo kaya gabayad na boarding house. Tugod no, tonos to na. Oo. Ay, oo. Mga konsiling nga pagkadto mo di sa Bacolod, mabayad ka sa hotel ka hindi man. Hindi man. Tapos kung panyapon, puli ka mang tulog. Ayos. Oo, ay kadtuan ka na sa Bacolod, ka may tulugan ka, di daw katawam sa tipo. Oo, di wala problema tulugan, kay makadto sa Bacolod, layo lugar mo, problema mo, tululugan mo. Correct. Oo, di kay kami makadto, di tululugan, la problema, di diretso sa GNJ. Muna na yan ni Rada. Ayo di purma. Dumahuya mata ba? Hindi ka mauya, ari kay balita, apat ka mga tricycle driver, yung pangsikop sa aton sinikapulisan, sa banwa sang Tuboso, Action Erect, tungod sa hampang hantak. Wow. Ining apat ang ginkilala nga sandaya Roderica Fernandez, may asawa, ka 30 anyos sa residente, sang sitio Sagahan, Barangay General Luna, Banwa sa Tuboso. Ikadwa diri ang ginkilala sa kay Edie Distora, 26 anyos, soltero, residente man sang Barangay Salamangka sa Amuman nga Banwa. Ikatatlo diri si Jumela Bantasan, 30 anyos, may asawa kag residente sang Purok Mabuhay, Barangay Poblasyon Tuboso. Kagang ikaapat diri ang ginkilala sa kay Ruel Villanueva, 24 anyos, soltero, kag residente sang Masgubado, Barangay Poblasyon, Banwa sang Tuboso. Ini sila ang nadakpan sa akto sa aton sining mga kapulisan sa pagpamuno man ni Police Major John Ray Batadlan, dira sa may Purok Mabuhay 3 sa may Barangay Poblasyon. Ang balita kay impormasyon nato na Action Erect, ang ila sining motorsiklo, ang tricycle, ang ila sinigin parada sa pradahan, kag nagdulo dalikat nga maghampang sang hantak. So kay nga aton sining kapulisan masupog kag mapanakop, tinadakpan nining apat nga sa akto nagahampang sang akta hantak. Nakuha sa ila posisyon kag kontrol ang bato nga ginagamit kag ang anom ka mga coins nga gingamit nila para sa hantak kag 395 pesos nga taya. Ini karong apat aksyonerik ang detinado dira sa may custodial facility sang Tuboso PNP. Report Action Nelson? Yep. May mensahe di si SMC mo. Ano na? Sila niya hambala si Action Nelson, mapaupod ko sa iya bakal pandan bags sa Calatrava. Ay, way problema. Daw nakakita ko na sa iya posting datong ligadadlaw. Do ara sa Glis Calatrava. Lingko daw lagi kapit si Simba. Gani. Mga kwanto, mga upod ito, mga taga KBP eh.
Mm. O punto sila, kadto sila sa Calatrava. Huya sa kuno sa imo. Ay, nahuya man. Kaya niya basi kung may papadala ka naman kuno nga damo. Pero mo lang i-request ni SM mo kuno mapaupos si mo kuno bakal pandan. Okay, pwede na da i-display sa Sinjio. Namo na tang tirada. Oo, kay Correct. dito na sa may barangay Tigbaw, dito ginaya sa may barangay, basta diri sa may Bagakay. Oo. Dira na ginahimo sa Dalomblas ang kuweba. Tigani. O kag dira man sa Tigbaw, dira na nila ginahimo. Tapos kung mangita kag idya sang display area, ti may ara sa may proper sang Calatrava. Pero mayo to bakal dito direkta sa ginimuan kada bulubahado to ya. Oo, blubado to. Dito to mati medyo suludlon ng dalan. Ate may kaso ka dalan guro okay man ko sudlon to Okay kayo. Why to problema? Abot man ganing ilag na baligya sa ubos. Gani. Kita pa noon di kaabot sila nga ginakadtuan. Amo na request ni manager si mo kuno updam mo sa kuno Oo, may simpo. Text lang pag may time. Namo na da ang tirada. Ayo di purma. sige. Oo, hara man lang tada sa area mo. Gani. Sige. So, muna Action Eric, ang aton sininatipon nga mga balita. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon, Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon radyo. Salamat kinaksyon Nelson Pateño, report ni live gikan sa First District. This time magaliso kita sa ato palabatinan, report naman ni Aksyon Roger Gutib. Mga update balita gikan naman sa Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yes, Action Eric, maayong gabi sa aton mga aksyon, sa aton mga balita Action Eric, sining Sabado night, gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ulan, bago gila nagulaw-ulaw, kaya man nagatupa ang ulan kaina pa, muna na basa ang karsada, diri sa area tabi na medyo lutakon gin ang dalan. So, muna nga tapos kaina nga gin pang sikyer mo naton ang mga blatter entry sa aton diri nga area of responsibility sa Tlotaran ka mga police station, Cadiz, Sagay, kag Escalante, amuto nga aton man nga nagkual man ta, nagsulod man ta gilayon sa aton di nga kurong-kurong kag magpakuribong man aksyoner kay man gawlat na lang kita ya sa aton siniman nga pagdulong sa balita. Now sa syudad sa Cadiz, may gipatigayon nga isa ini aksyoner operation sa illegal gambling kag ini ang gipatigayon actually kahapon gali sang hapon ini. Pero kay na ang aton to nibaluan ng tatlo ang gin-release man kung yung mga nagkaladakpan bala ni kung timo man nga prisuhon gito ng transos maginutok man sa sulod siyang presuhan Aksyon Eric. Kaya ipasaka man yung kaso sa ila pero ang himuon sa pulis ini amo nga ipasaka ang kaso nga sa din regular filing na lamang. Alas 3:30 takna sang hapon kapon sa gitatigayon sa may Balhin, barangay Tigluigan, ini ang pagdakop sa tatlo ka mga persona nga nadakpan sakto nga nagapatigayon sa illegal gambling kagang ilan nga kaso pagpatigayon sa ting bugoy bla ni may batad ni bala nga di sa perde kaya lipay ka Japon kaya ting kapalakpak ako mo. Agad dakop Aksyon Eric amo si Oliver Saison Caspe, 32 anyos ng edad. Joel Andrade Kumabras, 47 anyos. Puro taran ni mga soltero pa. Kagaya kitatlo mo si Joey Serafin Eri Bamonte, 30 anyos ng edad. Tanan residente sa sitio Balhin sa barangay Tiglawigan. Kuno sa report, gen patigayon ini ang operation nanday Police Lieutenant Gina Fernandez, Deputy Chief of Police sa Cadiz City PNP. Ang ini sa idalo man sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi na nakuha ang anom ka mga batag kaga may 136 pesos nga cash money in different denomination nga ini siya ang
ebidensya kasi una ila posta. Ini siya, ini ang tatlo na detain sila ling kahapon pero kay ini nga aga okay na siya aga release ini sila kag pasakaan sa kaso posible sa Lunes na. Suno sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez sa bahin sa ila sini nga operation may kataran sa sini. Paano siya, sir? Violation ng PDC Auto or Bugoy? So ato nakita na gina kampanyahan ma'am no kasi daw bisan doon Bugoy lang pero may posta man siya. Yes, may that money involved. So gina-intensify namon ang amon campaign subong sang all forms of illegal gambling. Okay. Langkoy ko na lang so abo na apayag no ni Police Lieutenant Gina Fernandez bisan Bugoy lang may posta at tapat gina. So, bisan basketball gani basta may pusta. Labi na ko may ara man nga reklamo ba bato na itong kapulisan. Isang una to nakagi na diya mo. Basketball ginakop man. Tungod man siyang pinustanay kag daga ilinaway pa kung inablang ma-fall counted kag last na lang shot iguali pagdaan. Timo na nga pinuisay man action Eric. Amo ning kakatabo. So para, amo na yung matulutaw, ay mandi ang pila ka mga area sa atong sining area of responsibility. Tami na talang yapon na si Major Nelson de la Cruz. Amo din retired nga City Fire Marshal sa siyudad sa Cadiz, sa Tiara na sa may Barangay Estefania sa siyudad sa Bacolod. Si Police Colonel Calixto Mabugat, yung tamiyaw taman, Cap Madel Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, Dr. Joel Gagidaybasan ko, si Miguel Nonoy Manggubat, si Fiscal Benjamin Maido, retired nga Fiscal si Victorias, kag si Ma'am Lini Almaido, na nagapamati. Kay diretso na sa Cadiz, Dr. Jules Ributon, pamati sa aton, kag subugman, ang iyada nga duha ka bata bla Migulando Bacruya. Pao si Toto Albic, to'y hinulan, nagapamati sa aton mayong gabigid. Kay Toto Albic po'y hinulan ang gwapo ta nga amigo. Direkta dire sa Toramtangan sa may syudad sa Cadiz kag norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action Night Patrol, ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayos, salamat kay Aksyon Roger Gutib gikan sa segundo distrito. Balos ka report na Aksyon BG Pasible. Gikan naman sa siling area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Ari sa Aksyon BG Pasible sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric no maulanon nga gabi para sa aton sila yung mga ka-aksyon partikularmente diri sa may bahin sang ikalima nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Aksyon na Eric, update ini sa ginreport naton kaina sa Aksyon Balita Banat Bulig angot ni bala sa isa iya kanotorious nung ginapahayag kawatan nga ti nadakpan nung nangawat sa duha iya ka mga sapat no or mga kanding dira sa may banwasang hinigaran kahapon. So ginabot naton ang Himamaylan PNP agod hibaloon ang background sining ni Robert John Gutierrez sang Barangay 4, syudad sang Himamaylan. Bangod siya ni ang ginreport naton kagina sang udto sa din ini siya ang ginaaligar ng awat sa duha ka mga kanding sa may bahin sa Sitio Galvan, sakop ini sang Barangay Anahaw sa banwasang hinigaran kahapon, Biyernes, Setyembre 23, 2022, taknalas 12:15 sang udto. Suno sa kay Police Corporal Lionel Tanalgo, ang investigador sang Himamaylan City PNP, may mga previous na nga mga kaso ining si Gutierrez sa syudad sang Kabankalan kag Himamaylan kag theft and robbery man sa gihapon. Aksyon Eric sumagkabigid ni siya no nga isa iya kanotorious sa pagpangawat bangod sa kadamuon sa mga kaso nga iya sini nga ginapangatubang. Dugang pa diri ni Corporal Tanalgo Aksyon Eric na wala ni nalakip si Gutierrez
sa ila sila nga drugs watch list kay manti kumadumduman nagkuhaan pa ni siya sa mga katapos ang hinigaran PNP sang duha ka mga magamay nga mga sachet nga nagaunod sang ginapatihan shabu. Yari aksyon Eric ang kabahin gidlang sa aton sila nga interview sa kay Police Corporal Lionel Tanalgo. Bali sa station sir, wala ko di kung may kunapailan sila sa kaso. Pero ang sa confirm ko lang yan ang sa inigaran sa nakailan sa kaso pag inigat mga sinimana na bail siya. That's why nakagawa siya. Pero prior siya natin sa year 2020 may kaso na sa Kabangalan. Same patient sir. Okay. Pangawat man sir? Oo, and then sir, nakuhaan pa niya siya sa ginaligar droga sir. Mamangkot ko tani sir, ari niya siya sa inyong drugs watch list sir, ning si Gutierrez? Sa amon drug watch list sir, sa Himamaylan sir, tuwain sa planning ko sir mo. Labatian ang investigador sang Himamaylan City PNP. So far, aksyon Eric Camoni ang madulong tang update para sa pagpangalagad sang aksyon night patrol sa pang-Sabado nga edisyon. Anyway, aksyon Eric, no, ginagreet ko lang sang advance happy birthday sa kay Aksyon Rex Cantong. So sir, happy birthday gid sa imo. And sa aton sa mga ka-aksyon, no, happy weekend gid kag happy Sunday for tomorrow. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon BJ Apasible. Reporting live gikan sa Quinto Distrito. Recap ko na ang STL ha. First draw kaina 35-11, 35-11. Second draw 30-34, 30-34. Ang third draw sa STL, amo man gyapon 30-34. Puwerte nga pagritin sa numero, no? Resulta sang Lotto 642 jackpot prize, wala si may nakakuha 13.8 million pesos. Resulta 642, 14, 5, 27, 15, 24, 13. Liwaton ko 14, 5, 27, 15, 24, 13. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize, wala sa may nakakuha. Sus, kadako-dako ng jackpot prize sa 655 mo. 204.7 million pesos. Hindi ko ni magkasulok kwa ba o malipat ka sa ngalan mo. Resulta 655, 52, 30, 36, 42, 45, 34. Again, 52, 30, 36, 42, 45, 34. Inyo greetings, arena. Gili Jose sir, maing gabi. Yvonne Butcher sa Germany, ginatamya yung lang yung pamilya dira sa Morsya. Naka-like na, naka-share pa. Very good gini si Yvonne Butcher mo. Mister mo da kaganak mo sa Germany, maing gabi. Gidra iligars lang ko da sa ila. Ramon Caglilataton, maing gabi gid. Maninoy kay Maninoy Rainbow, kay Maninoy Clarita Tampipi, Tutok Clark Tampipi, sang Gardenville sa Division Barangay Tangob. Good evening gid. Migo ko Rowel Hipelga ba bago lang kalusot si Migo ko Rowel Hipelga ba. Jobelin Tugap sang Morsya. Good evening. Barangay Tangob, ara man si Karen Miraflor. Si BJ Apasible Perminia bago nito nag-report Kami ako lang si Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Kagdok Matmeo, Noel Amar Alma Uligon, Mama Lulit, kag si Papa Joe Jalagdon. Pamilya ko sa Barangay Pandanon, DSB, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Salamat sang 50 stars. Tami ako si Ruben Villanueva, Rosmil Amar Marvin Benedict Saki, gamonitor sa Corbada Planters La Carlota, Ana Disales sa Panamyawa. Kay Madam Oyen Colmenares, good evening. Check attendance Bigo Coniel Basiao Ramirez, Junilo Perez Jojo, Kabungahan, Barangay Concepcion, Talisay. Kativer may gabi sa Sitchong Bakan sa Lindrique, arang pamilya Villalba, Lopez Flores, si Rodi, si Roland, kay si Johnny Taglorin. Halin kay Joseph Pacifico.
Tamiya ko lang pamilya Remias, Caga Torino, sa Magalion, Cadre, Mueses Padilla. Alin na kay Ronald Torino. Barky Tribe, Bayang Gabi. Ano lang si Kimpoy Yulo. Scout Ranger sa Binalbagan. Porte ito kuno ang ulano. Bayang Gabi igid. Salamat kay Vanessa Mayos ang 50 stars, ha. Marilo. Greet ko lang anak ko si Joyce Baron. Happy birthday. Alin na kay Marilo Baron. Kay Prima Malisa Magbanwa, kay Primo Ervin Magbanwa, may kabigid sa Barangay Panokoy. Jenny Sorgon and family, classmate ko Romel Pagsubiron, may kabigid. Sister Mrs. Alvarez, Nitz Mercado Herrera, Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante of Tangob, kag sa Alvarez Store dira sa Tangob. Alin sa Minnesota, USA, Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo. Mac Agot, good evening. Boss si Mac Agoto. Umalumina kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family sang Valladolid. Hacienda Logway, tamiya ko lang si Cecilia Edith Juliet Taking kag Marina. Alina kay Mario Olvido Aquisa. Christine Menyes Villalobos, may gabigid. Kay Elizabeth Gamala, kay Evelyn Sinaon. Tamiya lang si Nana Evangeline sa Puro Kaisano, Barangay Alis. Jocelyn, good evening. Alin Marlingko, check attendance lang. Sa mga pamilya Torres sa Paranaque kag Valladolid. Alin sa UK, Alexes Swingwing Torres, ang Panamyaw. Barangay Tangob, the monitor si Sebastian Andrade. Dennis Richard Tiboroma, may gabi. Gloria Lara, sa Barangay Palayog, Hinigaran, good evening. Alin Marlingko, Martin Aliling, Inday Blasada, may gabigid. Sa Tangob, ara si Sebastian Andrade, paurok-urok. Arniel Gonzales, mayong gabi. Salamat sa mga pagpaurok-urok. Shen Court Laos, Nanay Los Solinap sang Purok Malipayon, salamat gid. Alin kay Shen Court Laos. Bet Botal Pilayo, may gabi. Nico Alagar Apolinario, good evening. Bibing Dagia Bautista sa Barangay 39 Lisares Avenue, mayo lang nga pagpaurok-urok. Pamati. Sakay Romeo Villasor. Pa-check attendance lang si Romeo Villasor. Nagapaurok-urok as always sa Action Night Patrol. Ay, puwerte. Daw mahuya man ta. Toto Vicente Palacios Ferrero. Nagapaurok-urok man. Si Kuya Vincent de la Paz. Ara man Maninoy Maing kay Maninay Charay Salvacion sa La Carlota, matik na. Balik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Call. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ang Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako maghulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos ako ba, hindi ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa anak ko ba, ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka?
Ano ka nga tap ang What? ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaom kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa sadto subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed ka mo kami ang
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa talagad last kag final stress sa patutunan balikan ato sa Patrol 1 sa isang final report. Balikan ta sina ni Aksyon na Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Dale Salazar sa balik report. Dale, please come back. Action, Eric, ginapaabot ng isa kasimana antes nga mag-umpisa ang Mascara Festival, mag-deploy na sang kapulisan ng PRO6 diri sa may syudad sa Bacolod bilang kabahin sang augmentation para sa seguridad sang kahiwatan. Ginpahayag ni Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sang PRO6, nga next week action na Eric kinapabot nga ma-finalize na ang tanan-tanan ilabi na ang preparation kung seguridad ang paghahambalan. Sa datos din ni Borio sa record sang PRO6, 2,229 ka mga pulis ang kinahanglanon para sa 23 kadlaw nga kahiwatan. Pero ang record diri sa BCPO, ang existing nga mga pulis sa Bacolod City Police Office yara lamang sa 842. Suno kay Borio, may 1,387 ang pending nga request para sa augmentation na gikan sa PRO6. Ini ang ginalakipan sa 42 ka mga PCO o Police Commission Officers kag 1,345 ka mga PNCO o Police Non-Commissioned Officers. Ginapaabot ni Borio nga next week action na Eric nira pasang final meeting ang PRO6 angot sa ila sini nga deployment pakado diri sa may syudad sa Bacolod. Balita gikan sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 2. There you have it. Nakabuusan ang pagpangalagad sang Action Night Patrol program sa Badong edisyon. Liwat nini magabalik sa Lunes, same time, same station. Happy birthday gali sa kay Jenis Traba. Halina sa kay Rona Rihida Traba and family sa Valladolid. Correction to gali sa STL lang nga result sa third row 2024 not 30-34. Ang 30-34 sa second row to ya. Ang third row sa STL 20-24. 20-24. Ayos! Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining nga na Action Night Patrol program. Liwat kita magatakop. Balik ni Lunes, same time, same station. Ato sa Nima Patrol, Unit Reporters in Action. Nga napalagad karong gabi sa Action na Roger Gutiv, Nelson Pateño, BJ Apasible, Dale Salazar, back to back sa itong piloto, Action Papang Nixon Taho. News Center, Action Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Polgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower. Sa balagay talong sunod sa bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngala sa mo Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, nga magahiwat sa Kadawan Buwas Kadlaw sa kay Action Rex, Advance Happy Birthday para Buwas. Ang inyong lagad ang Kurbana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog magpangamuyo sa inyong pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sang Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend. Una sa balita. Una sa Aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.